Kabug-usan nga 9 million pesos ang ipanagtag nationwide sa panibagong promo sang Bombo Radio kag Star FM nga Swerte sa Palengke 2026. Kahapon, ginlunsan na ang Swerte sa Palengke 2026 ang Bombo Radio kag Star FM. Ari ba nakabombo ang mga produkto o kung mga proof of purchase nga pwede gini mo maggamit para sa imo ihulog nga madamo nga mga entries nga pwede mo na ihulog umpisa subong adlaw. Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta gardenia. Isa ka empty plastic sang low variant kaga size. Araman ng San Miguel Corporation, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Isa ka tansan sang Pale Pilsen nga 320 ml o kung isa ka crown o kung tansan sang Pale Pilsen Grande. Sarsaya oyster sauce. Sarsaya oyster sauce para sa kumakapit na linamnam na nagpapasarap ng one-pot dishes kagaya ng fried rice, adobo at marami pang iba. Kapit ang sarap, kapit ang saya sa Sarsaya oyster sauce. Duway nagka-empty sachet sang Sarsaya oyster sauce in 30 grams. Efficacent oil, your everyday ginhawa para sa pananakit ng katawan. 1 cup o kung takop o kung label in any size. Omega Painkiller, tuloy-tuloy ang galaw with Omega. Isa ka cup or label in any size. Orokan, maayos ang buhay mo. 1 product sticker o kung coupon nga nagabear sang tanan nga Bombo promo titles. Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Our Florete, your diamond and pearl house. 1 coupon for every 5,000 minimum purchase ang jewelry o kung pawn items. Yaraman ang holiday sun pride, all day holiday. Beefy meaty linamnam, duwa ka paper label sang corned beef in any size. Araman ang duwa ka paper label sang beef loaf in any size. Holiday Shoppers Tocino, Sun Pride Tocino, Tamis Sarap Shoppers Tocino Roll. Isa ka labels ng shoppers ng Sun Pride shoppers in any variant. Dr. Wong's Papaya Bright, Dr. Wong's Papaya Bright whitening soap. Feel na feel, mapapayas ka sa Dr. Wong's Papaya Bright whitening soap. Yes na yes sa bango, preso at puti. Isa ka empty sachet. Pure Gold, always panalo. Isa ka official receipt sang purchase minimum worth 300 pesos. Syngenta, bringing plant potential for life. Isa ka label, halin sa any Syngenta brands in any size. Yari ang pamagi, agad nga makapasakop ikaw sa promo. Isulat mo lang sa puti nga legal size nga envelope o kung sobre ang imo napili nga proof of purchase. Sa guwasang sobre, isulat ang mga detalye, ang imo nga pangalan, ang ang imo nga edad, ang imo nga address, ang imo nga contact number, ang week number. Subong ang isulat mo week number 1. Name of proof of purchase. Butangan mo gid sa imo nga pirma kon signature. Ang nga promo title, kagi address ni sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang imong mga entries sa mga designated mga drop-box centers malapit sa inyong lugar sa mga kabanawahanan sa probinsya sa Iloilo o kung ari ikaw diri sa syudad, idiretso na lang diri sa studio o kung sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Damoon gid ang imo entries nga ihulog para mas dako ang tsansa nga magdaog sa liwat. Kabombo! 9 million pesos in total prices nationwide ang ato ni panagtag sa Swerte sa Palengke 2026. Kabombo, madamo gid ang imo nga tsansa sa pagdaog sa promo bangod kada Sabado. Kada Sabado, magapadulong ang Bombo Radio kag Star FM sa nagkalain-lain nga mga merkado diri sa Iloilo nga magalawig tubtob Setyembre 5, 2026 kung sa diin may ara sang pulo ka winners sang 1,000 pesos kag 500 pesos nga gift pack nga nagaunod sang 5 ka holiday beef loaf, isa ka box ang MX3 coffee, kag duha ka Kumea 3Q palabok nga nakasulod sa balde
nga orokan. Magluwas sa aton nga palengke draw, mayara kita sang weekly studio draw nga pagahiwaton kada Sabado man nga adlaw. Sa first prize sa weekly studio draw, may tagdaog sang 5,000 pesos. Sa second prize, mayara sang premyo nga 4,000 pesos. Ang third prize winner magabaton sang 3,000 pesos. Kag may ara pagid sang tatlo ka mga consolation winners nga magabaton sang tag 1,000 ka pesos. Hindi ka man magkabalaka kung wala pagid dira sa may studio kag palengke draw bangod qualified pagid ang mga non-winning entries para sa grand draw o kung grand draw. Kung sa din mayari ka sa chance nga magdaog sang premyo ka nga isang 10,000 pesos para sa third prize winner, 15,000 pesos para sa second prize winner, 25,000 pesos para sa first prize winner. Kag mayara sang grand prize nga 1,000,000 ka pesos para sa aton nga grand prize winner. Yari aton pamatian ng station managers ang Bombo Radyo Iloilo para sa iya nga imbitasyon sa aton nga mga kabombo kag ka-Star Nation sa pagpasakop sa Swerte sa Palengke 2026. Si Bobo Donnie Digala. Sa aton sini nga mga kabombo, mga listeners and viewers naton and maukod naton sini nga mga promo participants kag sa iban pa nga waay pa makatilaw pasakop na kamusubong kay ang promo subong sang Bombo Radio mas gin padako pa kay nagalabot na sa 9 million pesos ang total prizes naton sini nga ipanagtag nationwide kag kadamo no diri sa Iloilo may 12 tanan ka mga product sponsors kita nga pwede magamit sa aton sini nga mga kabombo mapilian nila nga mga lain-lain sini nga mga produkto sigurado hindi gid sila masiro may ara gid sila sang mahulog nga entries adlaw-adlaw or kada semana kag kadamo no sa mga papremyo lain-lain sini nga mga papremyo ang nagahulat sa inyo sa lain-lain man sini nga mga pamagi nga makadaog kamo and of course no ang swerte sa palengke promo naton this 2026 may mangin milyonaryo 1 million pesos nga cash prize ang nagahulat sa aton sini pinakamaswerte nga grand draw winner.